Sa Action Night Patrol, magasunod sa dili, gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Palabati, region-wide, mga palagad kita sa labilin isa ka oras. 13 minutos karon nga adlaw, Sabado night, araw ng kagitingan, Petsa 9, bulan gihapon sa Abril sa tuig 2022. Sabado naman edisyon sa gisining nga palatuntunan sa kinaandan liwat na manaton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini mataman kag dulunggan oras sa kagabihon. Ang aton sini nga Patrol 2 kay na pa nagalambiyon sa pinakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Ato naman bantayan kag imusuhan amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado night, buylog nato ng porsa ni Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Mga balita naman sa national kag mga balita naman sa international, breaking news, flash report, Justin report. Sabadong edisyon sa atong sining pagpangalagad sa News Center. Buylog nato ng porsa ni Action Am Defensor. Opda magita sa atong sining mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa atong nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinialagad, ang inyo sining anchorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa.
Off din ninyo ako sa Labilin, 1 ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Nagkalokalma kadali ang pagtupa sa una sa syudad sa Bacolod. Pero kung kaisa may ara man nga pagtupa sang manipis. Sa gihapon ang Bacolod kag pila ka bahin sang probinsya sang Negros Occidental naka-experience sa gihapon sang magulo galumon nga panahon. Si Bagyo Agaton ti ara gihapon sa Samar Leyte. Nagaranda di kag nagawalda-walda. Durante nga amat-amat naman nga nagadalo mga atong sila kagabihon. Ulo aligmat lang kita ha. Huwag ko permi nagkalipat mag-remind sa aton nga mga tagpalamati nga basta sa amuning alakat sang panahon nga may bulubagyo kita. Kinanglan gid nga magulo aligmat no. Ang Lunes Santo daw forecast sa pag-asa mangin maulanon mangyapon. Importante nga wala sa may mahalitan. Pasong simana, Lunes Santo na. Was Domingo de Ramos. Sidamo na dalukay sa katedral ho. Mga utod nato nga nagahimo blasang lokay himo sa cross or cross himo sa lokay. Mga design na da. Si after sa misa siguro buwas aga binditahan ina no. Kagati ginaligusyo man sa ato makotoron nga baligya man sila sang na binditahan na nga lokay nga may porma nga cross. Sa aton sini nga mga kaaksyon amo ng mga hilikoton basta nagapasulod kita sa Semana Santa. Buwas Domingo de Ramos ang masunod nga Domingo pet sa 17 tawgo naman nila nga Domingo de Pascua. Unang mga ngalan kag schedule of activities naton sa pagsaulog naton sang Semana Santa. Kaya ang aton nga mga kaaksyon ibanti pabor ini sa mga nagabakasyon ba? Kaya malawig-lawig ini nga mga nadlaw ang itiner nila sa ilang mga palangga sa kabuhi. San paano makabulubanding? Yung mga duwa mga tuig nga way makataka sa ulog sa Semana Santa nga halog bala ang health protocol matapos nga nag-bombardiyo si COVID-19. Amo nang iban ginapangimpuslan ang mga inadlaw nga ginasulong nato na Semana Santa pagi sa pagbakasyon sa ilang nga mga probinsya para nga bisan paano makahalubilo ang ila sini madugay man kag ginakidlawan nga mga pamilya. Sa aton nga mga viewers, ato sa nga Facebook Live, palihog hindi ki makalipat. Like and share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi nila kamigo ko Bob Prancia sa Villamonte, Mr. and Mrs. Bob Prancia dira sa Barangay Villamonte. Nagapaurok-urok na sa sining niya happy weekend sa imo pare. Likewise kay migo ta Bob Prancia. Ara na siya, gapaurok-urok na siya. Pamati sa Action Night Patrol program. Ayos! Sa silikabahin sa ato nga pagpalagad, hindi kita mag-usik sa tiyempo ta.
Kita mo pa ta mga balita. Standby sa report ni Action Roger, ha? Standby sa report ni Action Arlo, Action Nerson. Standby man kay Action na BJ. Apasible nga magadulong man sa report live gikan sa Quinto Distrito. Unahon ta observation report sa ato City Patrol sa paglibot-libot karon nga gabi ni Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action Dale sa observation report sa Patrol. Dale, may gabi. Yes, mayong gabi Action Eric, damo gid ang na-stress sa subong nga gabi. Ay, oo. Tuod na. Doon nag-extend ang power interruption Action Eric diri sa may syudad sa Bacolod. Okay. Kag pila ka mga lugar at mo nang iban na doon na irate o nangakig Action Eric. Ay, iba nga ni, kung doon nagkaipat ka na Christmas tree kung nung ilasuga? Amo mga Action Eric, karami lang ginapabot mga 12 oras na alawig ang brownout. Oo. Pero sa ginapabot mo nga maglasais para maka-charge ka na, mahangin-hanginan ang imo nga paminsaron. Oo. Ay, doon na dismaya yung mga consumers kasi netko. Oo. Bangod na naglawig-lawig Action Eric ang power interruption diri sa Black area sang syudad sang Bacolod. Hasta subong? Ang iba na Eric, so nagaganahagan na ang reklamo. Oo. Di po rin diri sa Burgos ka Feder, siga na? Wala pa kita sa latest update Action Eric, kay ginulat rin naton ang final, no? Pero pinaka-latest nga report from Seneco through man sila sa nga Facebook page. Si Tita Wilma, reklamo niya nga musuga dito to Christmas light. Na, ano man yan. Mga actually kayo nagsiga na. Oo. Pero after 1 hour, nag-bound out naman mga after 1 hour. Ay, na, no. Pero subong sa blight salmon, okay na to Action Eric, dila sa may area sang Alhis? Fortune Town. Fortune Town. Okay na to ya. Sa list house mo, sa imo to yung mansion sa Alhis, may pa to? Wala na to yung tao. Ha? Wala to tao. Hindi po ba ito, kasiga na to? Okay to ya. Nagkasiga okay. to ya Action Eric. Kagate mo na Birthday ka, musta rin birthday ni nanay? Ate mo to ikaw, video okay sila. Sa Estefanía? Ate, at least mo siya parang nagbalik ng kurente. Ako mang gani. Oo. Ate... Ikaw pa rin ginahulat lang mag-sign off. Di na. Para kumplito. Bawi lang tayo sa na. Or next week Kung na lang ning kayuhan kay may separate ang celebration. Tingop-tingop na yung celebration kung makakuha sa kayuhan next week si Dale. Timing gila. Bisa na gano'n ka 30,000, may kuha si Dale gano'n sa lasang simana na ya. 30,000 pero Pulo pangga ka na kay Dale sa kaditsang roke naman na. Napamudpod na galing 30,000. May nakaalat na galing yung kung 30,000. Kaya mo na Action Eric, yung ibang diri sila. Kay na, pag-abuto naman sa Seneco, may mga individual man ito nagpadulong, mga nagreklamo man. Kaya mo na kay na, hindi ba kontak kita si Madam Malug Paroco. Kay na, ibang ito nag-walk-in sa may Seneco, may mga salakyan. Kay Budla Action Eric, kung may senior citizen, kabalakag mga kabataan, nga, ati, umabla, ang kaginot, ang kapaang, pag-ati, kinang nga, ang kuryente, importante kita Action Eric. Especially kung ang mga ginahapo ba Action Eric, ginagawa sa nebulizer, kinanglan niya linya sang kuryente, pag-ati mo man ang ginapabot, no? Pero amo na ang actually ang mga linemen sa Seneco naga-double time man ni sila nga mag-troubleshoot Action Eric sa mga dapat kalayuhon diri sa may syudad sang Bacolod. Kaya mo na hindi mo natin ma-discount or ma-invalidate ining mga sentimento sa mga consumers nga tinaga-expected ya nga 12 na kauras wala pa Japon natapos. Pero mo na hulto na tanong dugay ang latest update from Seneco kung wala ma-fully restore nila ang linya sang kuryente diri sa may syudad sang Bacolod. So, for Action Eric, daw wala naguro may nag-video kay Mayo kay wala gid nagulan. Damo ko reklamo nga ginasend mo kay Tita Wi, oh. Ha? Damo ko reklamo nga ginasend na kay Tita Wi. Gani kaya ang mga consumers kasi Seneco Action Eric, wala man lang sila yung way kung maka-reach out ng Seneco. Kaya kung matawag ka to, wala man may masabat o hindi man ma-accommodate dayo ng imo sila nga sabat.
Ti, amo ang problema, rason nga ti ginapalapot sa mga radio station, sa mga media, like sa aton Milactionary, nga ti nga aton sila nga inbox sa ARB nga Facebook page, ti amo na sa bungang ginadagsa Oo. ang mga reklamo actionary ka. Correct. Ti iban to kay na bisan nga may mga power interruption, ti iban to yan nga mga pamilya nag-decide dito sa area sa Bacolod Government Center, Oo. pero hindi damo. Daw ka ilisipon nagid mga actionary ka Sus. ang mga nagpadulong dito sa may ground no sang Bacolod Government Center. Oo. Kay bisan gani ang mga magagmay to mga negosyante daw ginalangaw man Yun ang ang tsangaw? ila sining negosyo. Oo, Oo. ti kumbara na uton ka padalawi kaya ano na pagsulod sa customer naman. Ang mga gani actionary daw kumbaga domino effect no. Ini nga mga butang action na Eric ti hopefully ang maintenance makabuli actionary para at least wala naman sang mga masunod tagid no nga mga scheduled nga power interruption. Sila nga ni Fernando Fernandez niya, itudlo mo nagyapon sa Sineco sa NGCP. Kahit ang GCP ang momento actionary mo. Oo. Dahil sila rin nagpagauna sang information nga may Yan, mga scheduled nga maintenance kag power interruption. So kay na sa paglalabay sa patrol dito sa Bacolod Government Center, di magwa siguro nga jutay tawag siya na bawal maguro sa Ulan? Trutalip bala. Buti, di ka mga lagaw, NGC. Ito ka, may kito palipdan. Ang mga blind masseurs or mga masista to galing sa blind massage. Oo. Dito na sila yung nag-occupy sa may do entrance sa basang lobby sa Bacolod Government Center. So, lapad mo na damong, no? Lapad, Oo. pagdati libre mo na sila nga pwesto. Kaya at Oo. least preparado na sila yung kaso gitbang nga mag-ulan Correct. actionary ka. Oo. Nga at least nila sa kinabawang magsilo-silo, budlay man sila sining sitwasyon. Oo. Mga PWD actionary ka kagiban rin sila ti mga totally blind gidya. Kamusta? Oo. Kaya mo to kayo na makita to naton na may pipilaman ka mga customers nga nagapamasahe no sila sa blind massage sa may Bacolod City Government Center pero sa Mansion Actionary hindi siya tanto kadamo ang mga tao kag pamilya nga nagpadulong subong nga gabi. Kamusta ang marketplace na, Dale? Ang marketplace may arara mga actionary kaya actually magdama naton mga pribado nga mga salakyan. Araman? Araman. Okay. Pero amo na dilo siya ba tanto ka damo actionary ka. Unlike sa mga regular days nga daw wala ulan. Unlike sa regular days. Pero kaya sa actionary ka diri sa may art district to nagamatamat man buhi ang ning area mo. Subong? Ang art district ko kay amo na may mga nag-reopen na nga mga balay ilimnan. Okay. Diri sa may art district kati nga sa una mo man masami ginakatuan antes man nga nabuhi Oo. ang marketplace no dira sa may kilid sang Bacolod Government Center actionary ka. Pero manotice mo lang ang kalabanan diri sa art nga nag-innovate mga pamatanon na Okay, at mahubin. mga hubines tapos diri nga sa may marketplace may mga edad actionary ka. Oo. Kati amo na no ang nakahiligan every weekend diri sa may syudad sang Bacolod actionary ka. Sa na-mention ta natin amo na nang mayo-mayo nga atong siling nga panyampo basi mang wala na siguro may nagkanta nga libago. Nga naman kanta ni bagong nga ulan. Ito, bumalambal. Doon mo na ilambal mo, na galing na kung may mga video, okay, galing may mga aktibidad, may mga kahiwatan sa kompanya man or sa sulod sang balay. Wala gid ko yan pangisog actionary na magkapyot sang mikropono. May kaso Ano ka libagon ka, lalak man na nila yung kayanda. Si Action Fred gani, trying hard. This action, Fred, ito, mga ano ka na yan, namin niya tingog. Pero kung na mo na yung, like, mga action dorel, action eden, yati, grabe na yan, mga performers na yan. Gani? Pero mga action deal, pahigad-higad lang kita na yan. Ang daan, ugay ka gani, kaya sakot tanaw mo to sa kustik, bro. Napulo practice ka gilang to. Kumbaga, audience lang tayo, mga sitwasyon, actionary ka. Nati kung may mga kahiwatan, nati, ang mo sa nga role is audience impact. Mapalakpak ka lang.
lang Oo. sa mga performers. Na namo na siya nga sa role, especially ko na may ara sa mga kaiwatan diri sa may syudad sa Bacolod Dictionary ka. Di na yung picture mo ni mabaligya. Di nga doon may makarito. Di nga doon kadamo na gid niya. Diri na Dictionary sa may North Capitol Road, no? Sa North Capitol Road. Ang masakay na ang ginapyan Damo na naton. gid hilira, ano? Damo dira Sa una doon, pilala na kabilog sa na maisip mo. Sumo sa kadamo-damo na sila. Correct, Actionary ka. Kag tiyan mo na, actually, kayo na daw, hindi gid man tanto kadamo mga customers nila. Di ka ulang damo na customer nila. Kaya actually, may mga professional, hindi ka kadto din nga nagapajama na yan mo. Ito, Alam mo lang managtulog ka na. makaon-kaon pa. Makaon-kaon pa. Kung nagka-crave, kagid balasang pagkaon. Kaya actually, nila, hindi lang mga ginabaligya mo, mga pagkaon sa mga food cart. Gani. Dahil sa may North Capitol Road, Actionary. Dala uso man yung pulo food card ni, no? Dito sa North Capitol Road, may mga Korean food, Oo. may mga Japanese food, Ito. mga siomay, mga taco-taco na Actionary. May mga shawarma na naman din mga nagkalilain. Tapos syempre yung mga Pinoy food araman like mga inasal, kapihan, kag mga finger food like mga fishball tempura, kag mga pares-pares. Amo yung sa diri ang sa sitwasyon no sa may North Capitol Road Actionary ka. Nga tito ka mayo man diri nga pwesto nga wala man sila sang may ginabayaran. Gani. Pero at least bawi man sa ila sining business Actionary ka Oo. sa piyak sang pandemya. By the way, gina-remind lang ato sa mga tumuloo Oo. nga bawal ang halok. Bawal ang halok sa mga imahe. Sa Santos. Sa mga Okay. santos. So, sort of reminders na Actionary ka. Oo. Na possible lang iban na makared away, malipatan, ngati arapas gyapon na ang threat sa COVID-19. Like, kati kun mga trapo-trapo, pwede pa na ya. Oo. Pero kung halukan mo gid ya, ngati may possibility nga basi ang COVID-19 transmission Actionary ka possible Oo. sa gihapon. Bawal na sa simbahan. Bawal. Amo na nga di dapat sundan tama ang mga protocol para likaw kita sa another wave naman or surge sa COVID-19. Like sa una Actionary, like kun Holy Week, damo gid sa una sa elementary pa lang ko nga like mga nagapenitensya na nagapenitensya. Damo gid na Actionary do tradisyon na bra nila nga magpalansang Palatigo? Magpalatigo. Oo. Like ang mga ginahaboy sa likod nila, like may mga tunok-tunok Actionary. Nga nag-penitensya gid Oo. sa sining mga aktibidad Actionary. Kiti amo ning bulubod damot kun nagasigi-sigi pa ang ning mga aktibidad. At si Bunguro ay nagkakati kumo sa COVID-19 eh. Pero sa mga bukid-bukid basi may ara pa Pamiyara balaw. pa na guro. Tiyan mo ng kulbaan like ang mga advisory sa Department of Health like mga tatanus basi amoy ni ang ila sining bago man Actionary ng gasagid ba na Gani. may mga penitensya or magsigi-sige pa ang ining mga aktibidad. So muna magpamalandong magpamalandong Yes. kita sa buong semana. At least likaw tanay kami mo pa lang sa mga biyahe-biyahe kay usually may mga nagaluntad ng aksidente. Oo. Pero kung hindi ka naman malikuan, make sure lang na maintenance ang inyong sininga mga service vehicle Actionary. Alas 10 karon nagbalik na ko ng suga awara na. Nagbalik natin, good news. Alas 10. Good news. Hopefully. Ayambal ni Elizabeth Gamala, sinya Sir Eric, 6:25 a.m. run out. Nagsiga 8:30 p.m. 13 hours and 55 minutes run out diri sa Est Homes 1, Barangay Estipanaya. 9:48 p.m. run out. Liwat, Mayo lang, nagsiga 10 p.m. Lahat sila magalas 30, rolled out. Dito alas 10:30, run out naman blaw. Grabe si Madam Elizabeth, tandaan niya. Grabe nga pag tanda ni Elizabeth Gamala ba? Oo, mga Actionary, tandaan niya gid ya. Tisiling nga ni Edgar Hubilag niya may suga na di sa Fortune Town. Ay, good news. Tisiling ni Katiber siya Action Eric ko di na kay Action Dela. Yes, may gabi na about tupaday lang kami nagali. Tupaday lang kami nila sa may Fortune Town, taga-dala siya gali sir. Si Katiber? Oo. Atod ka? Fortune Town.
taon siya? Hindi, way naman mabutan yung iyang Ay, si kwan. Madam Elizabeth Tagura. Si Elizabeth ko, fortune town niya, sigurado ko. At taga East Home sa Shabla mo. Oh, East Home. Ano, sa At sige, mayroon nga nagbalik na ang linya sang kurente. At least komportable ng pagtulog. Oo. Sa mga lapsag. Kapon Sige na kanta ni nanay dahil sa birthday ay. Singalong. Basta may ano na to may curfew na sa Singalay. So far, Eric nagatambay kami na ni Papangwa. Kaya ito ginatayo si Papa. Pasyatabla. Pasyat. Kung mag-shot-shot, tuga pag-itayo. Kasi wala hindi kondisyon ng iya siningalawa sa Di mo tulo TikTok man sa dahil, may manulan, no? Well, siya ka action ninyo, kaya pala TikTok kayo. Si action na niya, pala Zumba. Si action ninyo, pala TikTok. Si Papa niya. Palainom. At least laman na nag-poly actionary ka. So, actionary ka mo na observation report sa patrol karoon nga Sabado sang gabi. Ang ka-action nyo, action din sa lazang mga ka-action sa rin ka man sa Pinas. Labuton ka sang awang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action. Sa Laguna Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat Ginaksyon de Salazar de habit na sitwasyon sang Metro Bacolod. Sabado night nato sila papalagad balikan na karon sa Action Dale Salazar. Sa balik niya sila nga papalagad final report sa aton sila nga pagpangalagad. May gabi nila kay Ebon Butcher sang Germany. Napaurok-urok na si Ebon Butcher sang Germany. Tami nila pamilya sa may Banwa sa Morsya. Kay SPO1 na lang ako ni Hado mo. Kay SPO1 Warren na Klumata. Sa police station number 8 may gabigid. Kay Hada ko da. Sa mga kapulisan station number 8 led by Police Major Jury Puerto. Ang mapisan na nga hepe nagpaurok-urok. Mas lada mong sa action na night patrol program. May gabi nila kay Mr. Arthur Jeff Villasor. Vanessa Kagdok Matmayo, Noel Amar, Lily King, Alma Uligon, pamilya ko dara sa DSB Barangay Pandanon, alin kay Jinky Jalagdon, sang Arizona, USA. Diding Alojamiento, mayo lang nga pagpaurok-urok, sa kay Manong June Bernasol, sa kay PO3 Makuring, kay kuya ko dara Carl Makuring. May gabi dira sa mga taga police station 10 ng mga personnel sa kay Police Major Richard Pajarito may gabigid. May lang dira nga pagpaurok-urok pamati Hindi man kompleto nga binila kundi sila makapaurok-urok pamati. Sa kay Marilyn Abarte, may gabigid kay Marilyn Abarte. Sa kay Tita M Saboso, good evening. Kay Nene Valencia Midel, kay Almar Barti Sr. Ara nagapaurok-urok na sila. Pamati sa Action Night Patrol Program. Kay Doc Matt kag Madam Vanessa Mayo, maayo lang dira nga pagpaurok-urok ka pamati sa Action Night Patrol Program. Kay Milili Oligo da. Kay Rolando Tagyamon, at amiya ko lang dira mga biyan ko sa Station 8, Aroliado kag Pidrenya family. Alin kay Roland Tagyamon nga nagapaurok-urok gid. Salamat gid kay Jocelyn may gabi gid. Sa mga taga Central Lugwaida kay Mario Olvido Aquiza. Pa-check attendance lang siya. Si Rogelio Guillem may nandara nga pagpaurok-urok. Sa kay Leia kag Donald Kabasag. Happy Saturday morning here, Action Eric, watching while eating breakfast here at Dawn Brothers and celebrating my 36 years here in USA. Thank you alin kay Vanessa Mayo. Wow, 36 years na. Sally Auki di Sousa. Sige man di suga di sa Amon Village. Hi, grabe sineko. Ay, galit. Kay Rinaldo Poderoso da.
May nga pagpaurok-urok sa kay pamilya Lopasi Balinsoy Jaime Kagaston, kay Ihado Norman Black Balinsoy, Ihada Angga Alacapa Balinsoy, kay Ninette Balinsoy Lopasi da. May gabi lang. Kay Tuto Christopher Noble, kay Ninyo dira may gabi igid, no? May lang nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Sige, check na mga report na gikan sa ato mga correspondent. Unahon ta report ni Action Roger Gutib. Live report gikan sa area sang Cadiz, area sang Sagay kag area sang Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Roger Gutib, line number 3 sa report. Jer, may gabi, please kabihin. Yes, action direct may gabi sa tuwag action sa aton mga action balita action direct diri sa may aton sining area of responsibility. Go lang daw, ay? Aterte ang ulan nga sa kagad din ko ano to. Hasta subo? As Cadiz? Oh, subong ulaw-ulaw na pero basta gyapon kayo ang duta eh. Ah, okay. Kandi sa gay perting ulan. Sa kagad ni tubig taas tubig ni kinatusugan river. Oh, pero wala magid sa maglapaw so ay magid may pero kasi magid monitor sa buong sangamon diri nga DRRM. Oo. Ang mga kasubaan may lang ni kay subong nagulaw na kay na partigida buo sa ulan. Tuod. Dari so ay ga uloligmat man eh. Ako kiti mabudlay man nasyonal kung hindi tabla preparado nagatag naman sang nagagtag ng mga dahil sa abiso ang aton sa nga probinsya pagi mga gobernador Robong Lacson. Correct. Kinanglan alerto man ang amon dari hatag sa mga DRRM mga officer na amon Lacson Erica. Gani. So, actually, iti subog na medyo galawlaw na may-mayo naman timpo mabulubog na lang galing rigna labi sa area ko to kasi ginagwanta ko lang to magpakadto pasulod black kasi ano tagadira na tara ka kwan mo naka Star? Star naman. Ano ka bahag gapon to? Oo, gayo gani ko to kay pero nagambal to si Engineer Alinco nga sila nga Engineer Jasper Alinco plus ang City Engineering Officer sa Sagay. Oo. Kanya nga lang sa Roger, kanya pa kayo, tandalan mo na. Kaya may napabot-abot naman. Tiga-tiga-ulan man, hindi mo man makayo ni. Amo gani, man, tiga-tiga-ulan, hindi mo kayo ni. Galing kati mo na ikutan ni, nagmalabala na to kati kuresman na. Oo. Galing kati, dahil di po ang giro na to, hindi kita experience sa kuresman, ni Guro Subong. Kati, ang dason nga si Mana, to daw, masulod pagin si Basyang. Gani? Wow. Oh, tiyan mo na nga lingko daw ma-date pa si Basyang kasi agad tunaw. Oh, daw ma-date pa sila sunere kaya daw kanon daw yakuno si Basyang gid yakuno among mahata kay gaton po bawo. Oh. Oh, tiyan mo na ang forecast sang pag-asa pero ilang taon pa na target kaming pamalan niya. Si Basyang action Eric. So, sa mga balita natin, syudad sa Sagay kayo na review blatter na to. Oo. Ang blatter entry na siya do ka review, pinaka-record to kayo natin. Mga alas 7 lang sininga gabi ang ilang monitoring palibot na. Okay. Daw matutawhay, di baka mag-umalang na cooperation sa dahil Police Lieutenant Colonel Guadalupe mo ng may ibang operasyon lang gigan nga dlaw. Okay. Natin na report na naman Action Erica. Diri sila sa Cadiz may ara nga gindakop ang makatapos ang kapulisan, wanted person. Ang mga gindakop ni kay man ang isa diri slight physical injury sa kaso pero babayi. Okay. Amo tanong na pangastigo ni siguro kun ano tima pero si ang gindakop ini kaina Action Direct mga alas 11 sinigid lamang unto alas 11:24. Gindakop ini sa may bayan sang Purok Proper diri sa may Barangay Sunwan. Ang isa ka 46 anyos nga babae nga gipapanawagan sa 40 bares ng korte. Ikilala ini kay Aileen Cordero kag residente man siya sang Purok Proper Barangay San Juan. Pero sa report sa detalye kasi ang police science sa warrant sa police section pagi kay police executive Sergeant
Romar Veloso, Oo. kag duwa ka Romar Bayuna, kag Police Senior Master Sergeant Derly Bilbar, ang ilag itinada nga warrant PNCO si Police Executive Master Sergeant Malbert Biloso, duwa ka Biloso ni. Okay. So ang ila pag-serve sang warrant umaras kin papanaog ining warrant umaras ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea Oo. ang criminal case number 21-7522 slight physical injuries ang kaso. Kag nakapit sa April 6, 2022 daw mag-opening. At April 6 pa lang. Dason ang iya sininga piyansa is 5,000 ka pesos para sa iya temporaryong kailwayan. Okay. Kay ini nga gabi gid-check sa blatter ko may ara pa mga nagsulod nga mga balita pero nakita lang naton to nga nakapiyansa sa Actioneric mga 5 o'clock kaina. Okay. Kasi 5,000 na lang mo tinakapiyansa sa dahil nakangko na siya sa temporaryong kailwayan. Kasi hindi man niya nagkakulugan nakapiyansa ka may ara ka na libre sa kaso kundi may hearing pa sa Yapon Actioneric ka. Sa isa pag hindi ka accomplishment sa kapulisan sunod sa Cadiz, siniya gindakop na tingala ko kay Republic Act na 1965. Republic Act 1965. Sigin, kwa na ito lang Republic Act 1965. Likunado ni siya ang Republic Act 1965 man. Te. Kaya daw... Basi na 165 na? Basi na mislok na ng pag-type? Actually, feeling ko basi bla 9165 inang dangerous drug act bla. Oo. Pero tingin lang tao ko ang Republic Act 1965 an act authorizing the Philippine Charity Sweepstakes Office to hold a lottery for the benefits of the National League of Puriculture Centers of the Philippines Incorporated. Okay. Amo na ang iya nga siguro konektado sa kwan. Konektado guro bla sa sining ang Republic Act 1965. Konektado ni guro ya sa Illegal gambling? Small town lottery bala. Wala lang nato makakatikod diri kung small town STL diri sa to dahil sa Philippine Charity Sweepstakes mo na di ba? Ti inang ang diri sa kaso na sa Cadiz wala diya inang ano gaya na may permit diya may permit. Ti mo na ganing iban ga pataya ganing sila STL nasugid dala pa sila galiyay-alay. Ti mo na tapos may-ari ko na kilala ganing isling ko. Actually nga, dugay na nga ako nga taya sa STL pero wagyo ko daog. Sabat man ang isa niya, no kay gataya lang, way kakinsindi mo niya nga ako. Nga, kabalo ko nag-STL, tayan mo ka daw. Hindi ka ginakadaog kasi ang STL, ang yes na meaning, sige, taya lang. Sige, taya lang. Di ba? Sige, taya lang, basta puto ka. At may ka na nubakal sa imo na poroy. Oo, gani. Ayo. Wadaan ka poroy Actioneric. So, ang iningidak nga sa Republic Act 1965, amo ning nabutang din yung criminal case number 11-43-4301-C. Violation of Republic Act 1965 issued by Honorable Judge Gwendolyn Jimenea II. So, Abril 6 mo Japo, no? Dungan, 2022. Ang iya galing nga piyansa, 5,000 pesos. So, ang agatun nga na tingalahan lang ito na bago po pala nato ang direct na intercept ini. Ang RA 1965. Ang talagsama lang guro ka katabo nga mga kabayular kasi mo. Timo na guro rason na. Sa mga Actioneric, tumadulong nga report, mga balita gikan diri sa norte kabay sa probinsya kabay pa nga
Pangimatawhay lamang, kag ulo ligmat lang gidapon ang iba ng amon, di nga si DRRMO, wala magid sila nag-sila nga daw para sa tong udet, wala nga daw ano gito sila ng full alert kaya may mga nagatambay nga mga EB equipment diyo pero karon wala magari ko dito bang sa Cali City Emergency Clinic namon mo ang tupad sinerek amo man ang DRRM office sa mo na nga kitaon man di sa akon kamta nga naga-report kita. Sabi nga tumadulo ka mga balita sa aton sila nga tutok sa mga kalanabo man diri sa aton area of responsibility. Sa aton mga aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roder Gutiviga Report. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dagan sa naman kinaksa Roger Gotem live report kay sa Eres ang Cadiz Escalante kag Sagay. May gabi dira sa kay Aurora Upaw. Isa man sa mapisa naman nga tano dira sa barangay Panocoya. Arnel Binares Senior, si Junior kag Andro Mamon na Binares. Sa mga Binares pabili dira sa barangay Alhis may gabi dira kami nga parok-urok ha. Sa kay Eileen na 3 species sa Pabianya. Mayong gabi dira sa imo madam. Kay John Patag, check attendance man siya. Pamilya Tagyamon sa Purok Madinalagon, Barangay Kabog. Kinatamyo ka mo ni Roland Tagyamon. Eva Gradas Baterna, dira sa Barangay Yubula, Carlota City, may gabigid. Sa Bantod, Barangay Parocoy, si Janilo Sanzino. Si Luis de la Torre, may gabida kano kay Jing Matabia, Sang Morsya. Kay Mario Olvido Acuesa, dira sa Sindalugway, ara man siya kapaurok-urok man siya pamati sa Action Night Patrol. Paul Kenneth Rojo, may gabi. Isidro Villaflor Makiling. Always gid nga nagapamati sa aton sini nga pagpangalagad. Sa Celine Holmes, present man si Bergie Olpindawa. Ray Flores Baryoga, may gabigid. Quezon City, gini si Isidro Villaflora Makiling kaliho. Greet ko lang si Patrick Halili on his birthday today. Likewise, advance happy birthday April 10 to Jury Milieza from BCHS class 74. Halin kay Elizabeth Gamala. Marical Milieza, da may gabigid ha. Manandara nga pagpaurok-urok sa pagpamati sa Action Night Patrol Program. Salamat gid sa iyo dira nga pagpaurok-urok pamati ano. Sa kay Norman kag Morina Alvarado dira sa Barangay Pahanukoy, ara gid ang mag-asawa nga pamatino si Morina kag si Norman Alvarado dira sa Barangay Pahanukoy. Si Bandoy Banduho sang tapi sang Kabangkalan City nagapamati man sa aton. Amo man si Migota Nato Escoltero ha. Nato Escoltero sang SSS Kabangkalan. Ara siya ka monitor sa balaya sa Barangay Sumag. Gapaurok-urok gid pamati. Ali sa report ni Action Roger, sa ilota kay Action Nelson Pateño sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Yari si Action Nelson Pateño, line number 1 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon na rin kaming gabi kag sa aton sini nga mga aksyon na mayang gabi man ang report nga aton sini madulong sa sini nga gabi aksyon na rin para sa Action Night Patrol. Isa sa duwa ka mga pasahero sang isa ka motorsiklo nga may sidecar. Ang isa diri critical karon nga gina-transfer dira sa may Corazon Locsin Memorial Hospital sa may syudad sang Bacolod. Matapos ang isa ka aksidente nga nagluntad kay na mga takna alas 4 diri sa may National Highway sa may Sitio Villa Estrella, Barangay General Luna. Sa wala pa nakahibalo sang nasambit nga lugar Action Eric, ang kung magsulod ka sa Tubuso, may alternate road na siya nga isa pakadto maagi ka sa proper sang Tubuso
ang isa kadalan nga highway, hindi ka na mag-agi dito sa proper, diri ka maagi sa may Sitio Villa Estrella nga kung sa diin nagluntad ang isa ka vehicular accident kaina kag ini nga area action area kung makita naton sa aton sini dira nga footages nga ginapadala isa ini ka area nga kung nasa diin madamo gina diri nagakatabo nga mga aksidente kay ini siya carb ni siya likuon ini siya kag kun halin ka diri sa may syudad sang San Carlos magagi ka diri so dulugon ni dulugon nga paliko kag sa tuo sini pangpang nga kun mahulog ka dira ti disgrasya ginang gwa mo kay dalom na dira kayo kag ang motorsiklo kung magalin ka naman diri sa may Escalante ano na siya ng talklaron so meaning action na Eric ining suno sa pagpangusisa ni Police Staff Sergeant Cyrus Villarta sa traffic investigator sang Tubuso PNP ngayon delivery truck nga ginamaniyo ni Albert Macasa Cornelio, 39 anyos, soltero, kag residente sang barangay Pinukutana, Banwa, sang Calatrava. Ini siya halin sa may syudad sang San Carlos, kag padulong dira sa may syudad sang Bacolod. Ini siya halin dito kag padulhog nga likuon. Kag tapos ang motorsiklo nga nasugata iya nga may karga nga pasahero kag isa ka baboy. Tiyang baboy buhi ang pasahero arada sa may syudad sang Bacolod ginbunggo ya kakas gining bumper ka sang salakyan. Actually nag-overshoot ni siya ang motorsiklo nga paliko bala na siya kay taklarong ga dira ka sa ubos ga builo kamo ga accelerate ang imo sini nga nga pagsaka kay bugat imo karga so ining sidecar paliko ini siya nga pasaka didto wala ang truck naman padulog so ang tricycle nga may pasahero nga isa kag baboy nagkaon sang lane didto sa lane sang truck that is why nga nabungguan niya kagati wasaagid ang ulo sang truck kag ang motorsiklo tinagbalintong ti ang duwa ka pasahero ang isa subong nga driver nga si Ruel Belicario Dugumio 40 anyos driver ini siya critical karon nga gindala dira sa may syudad sang Bacolod upod ang iya sining pasahero nga si Celestino Vienvineda Gador 57 anyos may asawa kag ini sila ang lunsay mga residente sang Sitio Sagahan Barangay General Luna Action Eric ang balita naton nga ang nakita naton dara sa dalan sa picture naton hindi na iya so regi kayo hindi na dugo sang sang baboy kundi iya sang mga pasahero that is why nga critical nga gindira dara sa may syudad sang Bacolod karon ining mga biktima sang vehicular accident action Eric sa sining nga mga tion si Albert Macasa muning driver sang delivery truck ang ara karon sa custodial facility sang Tubuso PNP kag nagahulat na lang sang kun ano ang mga desisyon sang pamilya sa mga biktima nga ara karon sa may syudad sang Bacolod action Eric kag sa pag-follow up naton sa kay Police Staff Sergeant Cyrus Villarta hindi pa nila maistorya ang pamilya kay ang ginaasikaso karon ang ila sini nga pasyente nga dira sa may syudad sang Bacolod. So amo na action Eric ang sitwasyon sa natabo kaina nga aksidente dira sa may National Highway sa may Sitio Villa Estrella Barangay General Luna sakop sa Banwa sang Tubuso mga alas 4 sang sinigid lamang nga hapon action Eric. Lantaon naton palapon naton kung ano ang mangin outcome kag anong mangin posible nga mangin desisyon sang pamilya angot sa
vehicular accident action erek sa sining hapon dira sa may Banwa sang Tubuso. Muneng pila sa aton sini madulong karon nga gabi ang report kag impormasyon medyo matawhay nga aton sini area of responsibility. Wala na sang ulan sa sini nga gabi except sang kaina sang hapon nga may mga ulan-ulan kita nga nabatyagan po sini nga gabi. Maayo man kay daw wala kita diri ha sa amon sini nga area diri sa may Banwa sang Calatrava as well sa may San Carlos City. Ang balita naton sa aton sini pagpakigangot man sa aton sini nga mga kapulisan sa may syudad sa Banwa sang Tubuso, medyo matawhay kag wala man sila sang may ginabatyag nga maulanon nga panahon sa sini nga mga tinion action na Erika. Muna yung pila ka mga informasyon, report nga aton sini madulong para sa action Night Patrol Saturday Edition. Report gikan sa Banwa sang Tubuso. Kaaksyon nyo, Nelson, pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginaksyon na sa patenyo reporting live gikan sa area sang Tubuso. May gabi dira sa kay Jules Lucasan, ha? Jules Lucasan, may gabi. Kay Paul Kenneth Rojo, sa kay Isidro Villaflor Makiling, sa kay Jerthel Humayaw, sa mga Humayaw, pamilida, may gabi igid, labi nagid kay Marie Antoinette Humayaw. Natamiyaw kagid ni Jerthel Humayaw. Kay Renanti Arbiliar, may gabi igid, no? Renanti Arvillar dira sa may syudad sang San Carlos. Sa luwan na report ni Action Arlo Tikar gikan sa ikatatlo naman nga distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Arlo, may gabi, please kami. Ngayong gabi sa imo Action Eric at sa tanan naton nga mga kaaksyon yari ang mga balita report informasyon na aton natipon direkta sa aton sila nga area of responsibility ilabi na dira sa 3rd district sa probinsya sang Negros Occidental. Din pahayag sa aton ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitati Action Eric nga bilang hipi sang Silay City Police Station inisya ang padayon nga nagamonitor kag maidid nga nagabantay sa kampanya sang pila ka mga politiko nga ginapatigayon dira sa syudad sang Silay ilabi na ang ining mga politiko nga nagapadulong sa mga hinterland barangay o kon mga barangay nga malayo sa syudad sang Silay o kon sa mga nabukid nga barangay nga bahin sang Silay City Negros Occidental. Suno pa sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitati Action Eric nga humalin sa nagsugod ang kampanya sang mga kandidato sa masami ini sila ang nakaobserbar sa ang mga nagkalain-lain nga mga political caravan kag political rallies nga ginapatigayon. That is why ini sila Action Eric ang nangin masako o kung busy man bangod sa nga ila sini nga ginaprovide nga security para sa mga pumuloyo. Gindugang pa sa pagpahayag Action Eric ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate na sa sining-tion wala sa isa sa mga kandidato nga nagpalapot sang ilang sinireklamo sa iya sining nga talatapan nga ini sila ang ginapangayuan sang campaign tax sang grupo nga nagakontra sa gobyerno. Apang in kaso suno sa iya Action Eric nga kung may arat gidman nga nagapalapot sang o kung nagapalapot sa ilang sining nga reklamo ilabi na sa mga kandidato ini sila ang magatinguha nga pagkadakpot ining mga nagapang extort bangod nga ini sila nagakaangay nga ibutang sa prisuhan suno sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate. Si Police Lieutenant Colonel
Robert Pitadel sa interview sa Action Radio Bacolod. Report kibitan sa siyudad ng Silay. Sa Action Arlotica Reporting, mga ka-action din. Kaban sa Pinas, labutan ka sa amon balita at serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita sa Arlotica gikan sa ikatatlo nga distrito. Happy na sila nila kay John Ray Chavez sa Cavite. Amo man kay Huma Lumina. Happy birthday karong adlaw kay paring Art Ilagison. Birthday ni paring Art Ilagison subong. Okay, paring Art Ilagison dira pare happy birthday ha. Halin sa imo sini kabataan, sa imong mga apo, labi na kay kumare ko Ninit Ilagison. Happy birthday paring Art Ilagison. Sa Ilwanta report gika sa Quinto Distrito, report ni BJ Apasible. Natipo niya nga ma-report dito sa Quinto Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action BJ, may gabi please kami. Good evening, Action Eric, kag sa aton nga mga tagpalamati no sa Action Radio Bacolod no kag sa aton sining mga kauturan nga nagapamati sa siniyang mga tinion. Medyo masubo-subo gid no ang aton sining karon balita no nga gadulong sa inyo. Bangod kadungan sa aton pagselebrar sang araw ng kagitingan subong no Abril 9 sa tuig 2022. Isa ka pagpangluthang o conshooting incident ang nagluntad kaina sang kaagahon takna las 2:45 sa may Purok Ubay, Barangay Pilar, sakop sang Hinigaran. Ining shooting incident sa mga kaabyanan no nagresulta sa kamatayon ni Joe Marie Gariando Imalata, 49 anyos, may asawa kag inisa ang residente sang Barangay San Juan, sakop naman sang Banwasang Ginalbagan. Sunod sa pagpangusisa initially sa aton sining mga katapo no sang Hinigaran PNP, nagakatulog si Gariando sang inisa ang gintiro sang unidentified gunman. So sang ginatiro inisa no why inisa iya nagabugta no nagatulog inisa man siya ni ang nagabantay no do caretaker abi sang farm no kun umasa nga sinitiyo dira sa may nahinambutan nga lugar dira sa may Hinigaran. Tatlo ka mga lupok kag igo sang bala ang naagom sining biktima no kag ang igo sa iya sining ulo amo gid no ang nagutas sang iya sining kabuhi no. So ang head gunshot wound no sang biktima no amo gid ini ang patay nga igo. Suno sa Hinigaran PNP no sa aton sining pagpadulong kagaina, wala man sang mga previous records sabi ini nga victim nga may kontra ini siya no nagpa-blatter ini siya ukon may mga threat no sa sining kabuhi no suno sa aton sining kapulisan wala man ini no kag kabuot sining nga tawo kag way ini sang kontra kag sa aton sining nga pagpangusisa kagaina no sa Hinigaran PNP no din kamangkot naton kun bala ano ang posible ginalantaw nga motibo sa aton sining nga mga otoridad. So far, no, as of this moment, wala pa gid no, blanco pa gid ang aton sa Hinigaran PNP kung ano gid ang motibo sa krimen. Padayon sa karon ang pag-imbestigar sa mga otoridad no sa posible identidad no pagkakinahanglan abi sining may kahimuan sining krimen sa pagluthang patay kay Gariando no. So gindeklarar ni Dr. Raymond Q. Perez sa Hinigaran Medical Clinic nga dead on the spot ining biktima no. So ginakasubo gid ini naton bangod nakamaton kita kay ina sang report, that is why nagpadulong kita no sa Hinigaran PNP kag aton gin lantaw no ang mga aton sining pagpadulong kag ina no masubo-subo gid no especially sa bahin sang pamilya sining biktima. So nagpasalamat kita no sa men in uniform sa tanan nga mga kapulisan naton dira sa Hinigaran PNP kay very accommodating kag approachable gid no especially sa ila sining OIC no Sister Police Captain Ryan Villasario no sani ang OIC sa Hinigaran PNP kay Sir Ayan Pasca no Sir David Pelaez
And to the rest of the team sang hinigaran PNP na madamo gid nga salamat sa impormasyon no nga inyo sinigin pasigbahin kagina sa akon sa pagpadulong sa inyo sa istasyon. So ari no pamatian ta ang pagpahayag ni Police Captain Ryan Villasario, ang OIC sang hinigaran PNP. Oo, ang shooting incident nato no nagaluntad mga 2:45 AM sang sinikagahon sang April 9, 2022. So based ang ato na investigation dito, as of now wala pa kita suspect about sa kung sino ang aton perpetrator or suspect sang pagluthang sang aton na biktima. So as of now may kitang persons of interest, but based wala gid sang ebidensya nga naga-pinpoint ko amo lang ang ginaanuhan namon pa na handa kami extra effort to identify kag maanuhan naton ang determine naton ang motibo kang suspect sa pagluthang sang aton biktima. So far amo ni no action Eric sa aton sa mga ka-aksyon ang natipo naton nga mga balita no gikan sa Banwa sang hinigaran, partikular sa Quinto Distrito sa aton sa probinsya. Ini si Akson VJ Apasible. Mga kaakson sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa ngamon mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Akson Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid kay Aksyon na BJ Apasible. Salamat gid sa mga taga Hinigaran Police Station sa pagkakomodar dira sa amon nga correspondent. So sa aton nga mga kapulisan dira pala sa Quinto Distrito, ano man oras pamasyar dira sa inyo si Aksyon BJ Apasible no. Agod sa pagkuha dira sa mga information niya. Ang mga programa nyo dira, mga accomplishment nyo da. Bantayan nyo kita si Aksyon BJ Apasible sa pagkuha dira sa inyo mga information. Amo nang panawagan ta sa mga chief of police naton dira sa Quinto Distrito nga ang natawag lang nga teamwork, media kag police magabuligay ara na si Aksyon BJ Apasible magbulig sa inyo. So aton dira ya kooperasyon nang ang ginapangayo ta sa aton motoridad. Whatever information aluyag kwaon dira ni Aksyon BJ Apasible. So thank you very much sa mga taga Hinigaran Police Station Sila dira nga chief of police sa maayong akomodasyon nga ginhimo kay Aksyon BJ Apasible. Nag-level up si Toto BJ Apasible Keep up the good work Toto Aksyon BJ Apasible. Ang nanay sini ka tatay ni maki-aksyon radyo ginigali. May ginatago magli akwan talent si Aksyon BJ. So stay lang Toto BJ kay kung imo nagidman niya journey kag imo nagidman niya linya hindi na pag idingot sang kahitasan sa imo. Importante da ang mahata ko lang da si imo yung guide ang keywords palanggaalang ang imo trabaho. Sa ulihi may anihon kagina nga maayo. Kita mo mag-ulo interview si Aksyon BJ daw bait na kagtiid. Magabalik kayo sa nga patungtunan when we come back. Oy, by the way, kaya may nga bidira kay Mr. and Mrs. Judith Calvis Pomposa ka-monitor gid sa aton ang pamilya Torre sa Parañaque kag Valladolid. Ina-time yaw gid ni Toto Alexis Wingwing Torre sang UK. Si James Pringgraces sa Arizona. Ara siya gali monitor sa to sa nga Facebook live. Salamat gid. Pagbalik na to, balik ka report ni Action Dale. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Mga ka-aksyon, tandaan nga isa sa marason. The Candidates Forum. The Candidates Forum hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Today
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Pabalik diri sa atong pamlagat may gabi dira kay Lina Bicos sa kay Atia Kate Agustin Lopez, Bibing Baluarte, kay Renanti Arbiliar kag George Lucasan. Ara pa sila gapaurok-urok pa sila. Balikan ta si Action Day sa iya sa nga final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Action Day sa balikan report. Please come back. Action Eric sa bayan sa Police Station number 2, tatlo diri ka mga persona ang nagkaladakpan sa drug bypass operation na kinasang hapon dira sa may area sa Purok Nara, Baybay, Barangay Otso, Syudad sa Bacolod. Action Eric. Duwa diri ka mga persona, mga legal nga edad. Ging kilalang Sanday Bebe Jola Icos Studio, aka Tata. Action Eric, lalaki, 55 anyos. Kagladakpan man si James Cañete alias Jem, 18 anyos, residente niya sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sa Bacolod. May isa kami ng reductionary kinadakpan man ang police station na number 2 na si alias Toto, residente man sa Purok Sigay, Barangay 2. So according diri kay Police Captain Paul Vincent Pendon na mo nagpanguna sa operation kay hepe sa police station number 2, more or less actionary meron sila sang may na-confiscate or na-confiscar na 47,600 pesos nga valor sang suspected shabu plus meron ako generic sang ginasuspect suwan marijuana nga meron sang market value nga 840 pesos. Ining tatlong mga nagkalatakpan preso karon sa custodial facility sang police station number 2. Samtang sa bahin sang police station number 7, gin-update nato na generic kining kadamay organizer nga reported missing. Pero subo-subo bangod tubtub karon wala pa gid sa gihapon sang lida ang police station number 7 kun ano na ang pinaka-latest nga sitwasyon sa kadamay organizer nga missing nga si Ivan Larita. Kag madumduman ti Miyerkules nga adlaw sa inyong gin-report na missing pero tubtub subong missing sa gihapon Action Eric. Pero according diri kay Sir Bonilla, ang hepe sa police station number 7, sige-sige nga sila nga pagpakigangot sa kanila Action Eric regarding sa sini nga kaso. Mga update, kabalita gikan sa patrol ang ka-action nyo, Action Day Salazar. Mga ka-action sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat kay Patrol 2 may gabi dira sa kay Jess Custodio. Jess Custodio ka paurok-urok pasawa. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimaro ng Action Night Patrol program Sabado night. Liwat ini makatakop, balik ini sa Lunes. Ato sining mga patrol la unit reporters in action nga napalagad karong gabi sa Sabado night ka presentation. BJ Apasible, Arlo Ticar, Action Nelson Pateño, Roger Gutiv, Action Dale Salazar, back to back sa Topiloto Action Papang Nixon Taho. News Center, Action on Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner,
with IT expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Malaki Talong Sila Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa kasama Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagat ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Direct Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat atis magtulog, magpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend! God bless the Philippines! Mga ka-aksyon sa mga bayan sa Pinas, labuton ka sa mga balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night.